Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang mag-require sa mga magapadulong sa probinsya sa negative RT-PCR test result nga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini para sa tanan nga gikan sa Alert Level 3 areas, fully vaccinated man o kun hindi. Ipatuman ini sumugod sa Domingo, Enero 9. Pathag ni Lacson bisan nga bakunado sarang sa gihapon nga malatnan sang virus kag ini ang tikang agud tumapangapinan man ang mga pumuluyo sa probinsya gikan sa paglapta pagid sang virus. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, gina-finalize man nila sa karon ang pagbutang sa mga booth nga magapatuman sang rapid antigen testing sa mga magaabot nga pasahero gikan sa Alert Level 3 areas. Sumugod buwas nga adlaw tubtub Sabado samtang wala pa ginapatuman ang paghinyo sang negative RT-PCR test result. Sa pihak nga bahin, sumugod buwas nga adlaw Biyernes, dumilian ang mga kabataan 12 anyos pa idalom suno kay Lacson sa pagsulod sa Provincial Capital Lagoon. Masubo man na tungod nga makit-an man ang pag-enjoy sang kabataan sa Lagoon, suno kay Lacson, luyag niya ipalabot ang mensahe nga dapat ang mga menor de edad magapabilin sa tagsa nila ka mga puluyan, labi na karon nga nagapabilin ang threat sa liwat nga pagtimbuok sang kaso sang COVID-19 kasubong sa mga nagakatabo sa Metro Manila. We'll have to present a negative RT-PCR result not later than 72 hours prior to approving their SPAS. Yes, even fully vaccinated because it has been confirmed naman, no? And it has already been said that even if you're fully vaccinated, you can still get infected, no? The thing is with Omicron, it's spreading very fast.